Punong barangay sa Visa Alegre, ginpanginwala nga wala ininag ideya agod madisponira na narusda kataytay sa ila barangay. Mga volunteer naghugpong agod mahawanan ang palibot sang taytay nga nagba. Yaring atong balita ang gintutukan. Matapos na rusdak ang guba nga taytay sa Purok Kawayanan, Visa Alegre ang tinalikdan niya si Mana. Sigurado mga residente nga bayanihan ng sabat agud matigayo ng ila pagtabok. Ginsugdan man ang panawagan sang volunteer sa social media pating pagtipon piso-piso gikan sa mga nagatabok sa Visa Alegre araw relocation site kag kaiping nga lugar. Nag-obra dalan sa kilid ang mga residente kag gintumpukan ang koneksyon sang semento. Sa malapit 50 ka sako nga ila kinahanglan, ara lang sa 7, tubtub 8 ang nahatag sang barangay. Depensa ni Cap, wala sinigin pabuyan-buyanan ng 4 na katuig nga naab-ab nga taytay nga yara lang sa luyo sang barangay hall. Kung barangay ang mga obra sila, the barangay doesn't have funds to make that. That's why yung pasa ko na nasa city, I'm waiting for that kung may funds, obra inasa ang taytay na gidahing niya overflow na. Taytay na gidahing sila. Gintugaan sa City Engineer's Office sa barangay nga ipahamtang sa lugar ang temporaryo nga taytay nga gingamit sadto sa Magsungay Bridge Lacson Extension apang wala man ini nagtupa. Wala man capabilities ang barangay to design and overflow. Iyan na siyang mga engineers. So, iyan na siyang DPWH na project na before. Ang ini nga volunteers gikan sa iban pang barangay ang nagtaban man. Pa-inspire nga pwede ito magbuligay tag sa tagsag. Hindi na ta maghulat pa nga ang gobyerno mabulig sa aton. Samtang wala pa sila, kita mismo nga pumuluyo, kita na'y mabulig. Prioridad sa mga residente nga mahawanan ang lugar sa mga nagasupon nga basura. Ginatutukan man ang pagkuha balas ang pila ka mga residente nga posible manginkaw sa agud mas marusdak ang guba nga taytay. Sunod sa mga volunteer, kabay pa hindi mainsulto ang barangay sa ilatikang bangod ang 4 ka tuig nga paghulat ang tuma na kalawig nga pagnganga nga makayo ang taytay. Upod, Kirino Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.